Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Starbay sa aksyon at patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Mga gabi sa liwat, kamusta naman mga palangka na untag Panamati, Region 1, mga palangka kita sa labilin isa ka oras, 16 minutos karon nga adlaw, Miyerkules, petsa 11. Sa Miyerkules naman, edisyon sa inyo sining nga palatunturan si Randa liwat naman naton nga manging kabuynog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sining nga mga correspondent, sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinaka-ulihi, labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa libro sa atong kapulisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang ato sining matakang durunggan oras sa kagabiyon ng ato sining Patrol 2, Crosswind Patrol kay na para kanabiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat ka bantayan, ato naman liwat ka himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Sana naman nga mga eventualities from where the action is. Pang Miyerkules ng edisyon, builog na ito na porsa ni Aksyon, Eden Abuso. Back to back sa atol nga piloto Waswas Korobay, Ariya lang kon mais importante wailang Malaysia, Aksyon Papang Nixon Tahom. Pagbantay nato sa mga balita update sa National International News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Builog nato na puwersa ni Aksyon ang Defensor.
Opda magita sa ato sining mga technical partner diri sa studio A Master Control sa technical side ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert action JM Baikin. Transmitter sa Control Tower Barangay Talok Siyudad Sagbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinilagad ang korman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin isa ka oras 13 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Okay, yado, preparar para ganar. Maninay kag maninoy, preparar na. Bitbita ang lapis ballpen. Kadto naman sa kalendaryo. Pat ihada ang numero 44 dias na lang ang nabilin Pasko na. May nabilin pa kita nga bali 51 dias. Goodbye 2020. Welcome 2021. Siling ni Idol Eduardo Milapas nya don't forget ang akon Pasko. Ay, puwerte. Matik ka. Sa tanan-tanan nato nga maka-action ha. Bisan diin ka man, sino ka man, ang amon lamang diri masiling. Advance Merry Christmas ha. Advance Happy New Year. Halong always. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Karon sa ato sa pagpangalaga dugay-dugay basahon ta ang mga mechanics naman kung paano ikaw maga-intra sa ato sa SAP sa Aksyon Radio Bacolod. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Amo ng meaning sang SAP. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio. In short, SAP sa ERV. This time, hindi lang citywide, kundi ang matabo, province-wide na. Bot silingon, bilog nga Negros Occidental, kag taga Bacolod, sarang na makaintra sa aton nga SAP sa ERB. Sa luyag mag-intra outside Bacolod, pamati ka mo ha. Para hindi ka mo maulihi sa kayuhan. Halin sa Aksyon Radio Bacolod, damo gina nagkalipais ni. Nyay salamat kay ang SAP sa Aksyon Radio hindi na Bacolod, kundi province-wide. Tanbay ka mo dugay-dugay ha. May mga dugang-dugang lang diya nga mechanics para sa outside Bacolod naton nga mga partisipant. Yari ang pinaka-latest kalakat sang panahon bagyo nga si Ulysses. Nagapabilin ang Kabaskogon samtang nag-afekto sa probinsya sang Quezon. Sa record sa Pag-asa, alas 7 sinigid lamang nga gabi ang bagyo nga si Ulysses. Nasiplatan nasiplatan 65 kilometro aminhan sang Dait Camarines Norte. Nagagiho ini nakatundan na bagat na nakatungdan sa kada sigod nga 15 kilometro kada oras. Ang konsini ang Kabaskogon nga hangin nga nagalabot 140 kilometro malapit sa sentro kag may pagmulumladlos nga nagalabot sa 195 kilometro kada oras. Ang tropical cyclone wind signal number 3 ang nabatak na sa southern portion sang Quirino, Madela, Nagtipunan.
Southern portion sang Nueva Ecija. Dala dira ang Alfonso Castañeda, Dopax del Norte, Dopax del Sur, Pangasinan, Nueva Ecija, Aurora, Tarlac, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan. Dala ang Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna, Northern kag Central portion sang Quezon, General Nakar, Infanta, Real, Mauban, Sampaloc, Lucban, Tayaba City, Saria, Candelaria, Dolores, Tiaong, San Antonio, Lucena City, Pagbilao, Antimunan, Padre Burgos, Unisan, Agdangan, Gumaca, Flaredel, Pitugo, Macalilon, Lopez, General Luna, Cabatuan, Buena Vista, Ginayangan, Tagkawangayan, Kalawang, Quezon, Alabat, Perez. Dala ang Pulilio Islands, Batangas, Catanduanes, Camarines Norte, Northern portion kang Camarines Sur, Del Gallego, Ragay, Lopez, Sipokot, Kabusaw, Bumbon, Calabanga, Tinambak, Siroma, Gua, Lagunoy, San Jose, Gatsi Torina, Presentacion kag Kamaruan. Amo ini ang mga lugar nga ginpaydalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3. Dire kita sa Bacolod, sa Negros. Tayo yati maka-olo experience lang sang mauluulanon nga panahon kung kaysa may dala pa paaman nga pagpulo pangilat kag pagpulo panago. Salamat kita kay hindi nakahalit sa aton si Baguio Ulysses. Dito yung aratsada karangkadaya sa probinsya sang Quezon. Pero nevertheless, halong kita ha. Halong kita sa hindi mapaktan nga lakat sang panahon diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ayos! Uy, halong kita permi ha. Muna permi ko sulit. Halong gid sa pagdala sang salakyan. Okay now, Karambula 3. Dara sa may Lacson sa Sebastian. Ina nga lugar na blasadong na kakuan gid. Riit. Damo da nagkalamatay nga lugar kalumdong kamo dira man naging bagno sa salakyan ni sang bata to sang anay board member nga si Swatingko bla, maestro to. Dira man nga lugar. Dong ka mo to, patay gito. Mga motor da nga ginabungguan. Ay, puwerte. Kadelikado nga lugar. Ambot kay isang intersection da, wag pangilalang mga driver da. Isipa bla ni Aryo gaserina ang ambulansya. May karga nga pasyente. Driver ni sang Montero wag gid kabati nga gauwang kag hagunos ang agi sang sining salakyan ka Bacolod South Hospital nga may karga nga pasyente. Malas gito kay driver patay gid. Mga nagkalapilasan pa. Tamaan gitong pasyente sa sulod sa ambulansya ka ang sakay sa tosang pasyenteng upo dyan. Ay, oo. Mungkin mapakta ng swerte mo, no? Na, ang ambulance sigit na. Pero may mga driver pa kakuisa, hindi ko balo magbahar. Hindi na pa na gusto lang ka hanot kabisan, intersection. Huwag ka pang ilalab na. Huwag ka lanta, wala tuo. Basta ka ni highway, kung ikaw ay sa intersection, bahar ka, gidulog ka, kung pwede lang. Lantaw ka sa wala kang tuo, kung masalakaw kung wala. Kung masatubangan mo. Nang lakso sa basada, kadamo, gida sang kabuhi, nga gindaga ya. Aran as tubangan ka, shabu-shabu, bla. Tubangan sila simbahan ka Trinity. Tubangan, o sa kilis sila simbahan ka Trinity, o hotel. Ara, gida nga lugar nga, ay sus. Kadamo, naging sa gindaga, ida nga kabuhi. Ano nga,
Every time magdala kita sa lakyan, hindi magsalig, hindi mangin complacent, dapat halonggit. Delikado na nga lugar. Dapat kay ambulance tani ito taga amo to priority. Tani ito halaka dos-dos ang imong kaugalingon kay dala na dayo man intersection pa. Rambot nga tabos driver to ka. Entero to. Nadasig man sang responder sa kapulisan sa station number 1 sa papanguna ni Police Major Jobel Sidel. Ilang tawon ta ko nano ang dalaganan sini nga kaso. Sinugi na yung may sala. Magasili kati sala gito siya Montero. Pero hindi tayo mag-judge sanay. Depende niya sa traffic investigator concerned sa police station number 1 kung ano ang yasini nga wa sa investigasyon niya. Sigurado kayo may nabat ginadi. Plus kati may patay pa nga daan, no? Plus ang pasyente nga karga ni sa ambulansya. Panahon mo ni, itong sa pronseto sa ambulansya. Waras tong kamot siya nga magkagwa. No? Magpagwa kayo na ipit man. Ay, oo. Mga halong gid kita sa pagdala sa anuman nga klase sang salakyan. Action Radio Philippine Standard Time alas 9:58 na. 2 minutos para Belin. Korpyo na. Dugay-dugay sa Bacolod. Una kabahin sa atong sining pagpangalagad ginadulong sa inyo sa So naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. ini mga porsyon sa atong papalagad Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Kag ini mga porsyon sa ato sa papalagad ginadulong sa inyo sa
Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Last 10. Dos na. Sa sininga bayan sa talaga di check na nga itong sininga patrol. To Crosswind Patrol. Happy birthday kay sister ko, Robela Jopines Flores, sang Pagcor. Halina kay Kumarita Rowena Jopines Baquiano, ang panamyaw. Sa Kingdom, Saudi Arabia, arasilito si Condeso, monitor sa aton. Sa Paranaque, bisan puwerte ko ng bagyo, ito monitor sila, Herrick Mirasol, sa barangay Moonwalk. Alin kay Michael June P. Siso. Ayos. Musta to si Mama Betilaw sa Binalbagan, kay Kumarita Jan Silaw, kay Manang Bekilaw, kay kumparing Nalbert Adlan, Toto John Berg Jud, Philip Jud, Alkim Jud, kay kumparing Chikil Jud. Ihado Aljan na kagay Nene Law may gabi ha. Sa mga pump boys na sa may shell sa Binalbagan, ara sila da. Empleyado, security guard, sa Kedan, Kaka-County Department tanan, sa Miscom Binalbagan, ga-monitor sila da. Ilabi na gid ni Miss Nora, di mabildo kag ni Mr. Levy Frias. Saudi Arabia, Talde family, may gabigid. Kay Madam Jocelyn Libuon dispuho da, ga-paurok-urok sa. Salamat kita. Teresita Orita Kahuraw and family happy listening kay Alex Montesa. Ayos! Check na nga ito sa Liga Patrol 2. Crosswind Patrol Observation Report ni Aksyon Eddie Naboso sa Miyerkules natin sininga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari si Aksyon Eddie Naboso sa report. Aksyon Eddie, may gabi. Please come in. Silent night. Oh, karam pa nga. Ay, nano to? Nagsabat nga, Kwan. Labian na din nga, Kwan wa. Nga, taong dagat. Taong dagat? Hindi taong duta? Taong gasa. Kalain. Pero sa Highland Night, sa mga Action Eric, Silent Night kay Tido, silent lang ang aton sining mga operatiba nga nagapatigayon sa operasyon. Di syempre, silent sila. Magsulod sa mga hilit-hilit, pero di patigayonan gili sa operasyon. May duwa naman ka bypass operation nga napatigayon sining Gabi Action Eric no consolidate na lang karon para sa aton nga balik report. Pero anyways, diri sa syudad sang Bacolod, of course, amo ni oras alas 10:05 na dapat ara na sa balay tanan kay curfew na. Pero ti ang iban may nalabyan kita nga mga establishment sa matamat pa lang iya nagapanghimos man Action Eric ti ang mga empleyado ni exempted man niya sa curfew naton, especially kung bag-o lang gid sila yan natapos ang ila sininga shift. Galing kay ti ang bulubudlag gid kay ti mag-curfew daan hindi ya exempted man ang aton nga mga PUJ drivers. That's why nga nagapauli naman sila ka nagagrahe temprano. Ting iba naton sininga mga kaksyon uso man sa bunga ang wala motorsiklo Action Eric naga-bike. Amo niya kisa ang mode of transportation man sang sining mga empleyado nga nagapauli amo ni oras pag wala tapos ang ila sininga shifting o kontra pa. Pero reminders lang halong-halong lang gid sa ila bangod nga tikis Action Eric amo ra blang balila bisan ano mo kahalong extra careful kag sa tanan mo da nga ginahimo gabalikid ka man wala to o pagdalom galing kay kon ang sugata mo wala gahalong parehas bisan sugata subong na mo Action Nixon nga may ara gidjeton sa side mirror pero do ka kutitot man tido nagbalang-balang do nakibot gid siya pagpamito ni Action Nixon kay ti mabudlayan siguro magbalikid ay kay may gahako sa iya mo budlayan siguro magbalikid to kung may salakyan kung wala. Pero amo na wala dapat use all your senses kuno kung ga-drive Action Eric hindi lang mata nga nagatutok sa dalan kundi pati man ang dulunggan nga pamati kada kung may approaching
ang ambulansya abi, may approaching nga iban nga salakyan ma-overtake sa imo na kag manimaho ka man action Eric basta tanan nga senses dapat alerto gid sa tanan nga oras kung nagadrive ka. That's why ang hambal sa iban kung tuyo ka pahigadanay kag magpiyong-piyong paumpawa ang imo sini nga tuyo antes kaliwat magdrive para likaw ikaw sa disgrasya kay may nagahulat sa imo nga magpauli ka. Laban. That's why nga ti amo ginihambal ko kay Action Nixon ba basi pasulan ta kung makagtan ka sang lamok how much more kung mabagrasan ka paged. Di dapat halong-halong iti Action Nixon baby pa siya baby ni lang tawag daan sa ila to. Kita mo la. Oh baby pa siya kita mo sa unto. Kay baby pa siya mo. Pero sigurado ko si Sir Asher Vega tiutoy ni kadlaw mo basta i-mention ta si Action Nixon tahong bala. Ang wala niyang tahom nga tahom gidya mo. O na balila ti wa gito da. Wa kita da ara. Ara ko no. Ay importante ang Action Eric that's why nga halong-halong hindi magsalig especially iba nagambal nga ay amo ni oras tawhay na ning dalan Di mapatuwa ko katapak sa akong gasolinador o kung kapuga sa akong dira nga kung sa motor pa. Kapag gusto ko kay tawhay laman ang dalan gali kay amo man ginapaminsar sang iban. Ti sadyanay ka mga duwa kay ti kung gagaw daan ang isa tapos gagaw ka man gagaw ka mga duwa di mamunguan ka mo kay gagaw ka mga duwa mo oo na di daw budlay man na dapat galakat bala I mean Action Eric wala di dapat bahar-bahar ka man. Correct. Bahar lang gid sa tanan nga panahon. Kay kaina pag election Eric pag dulong na taon bala kay Action Marlon may ara man sa may tubang business in dira bala sa may Lacson Street. Tatlo man kasalakyan ang nag bungguanay mat Action Eric pero ti thankful kita nga wala man sang injuries kay ti nalang-alang siguro una auto nagbunggo Action Eric ang van nagasunod kag may nagasunod man nga pick up tido may gupi to may gupi to ang buli sang auto kag may gupi man ang iya ka van. Tay man na yung gupi auto kag van dili sa may mapatay to para sa blakay na. Oo, amo na okay na lang na pero do ka riit Eric no sang mga dalanon to bala subong kay tida mo man nakasugid sa aton nga actually natabuan to sang aksidente didto sa ginsangan sang San Sebastian Lacson Street. May pila na naman ako no didto ka mga aksidente man bala nga nagluntad. Correct. Sa dira nga area may mga hold up pa sa dira man nga area Action Eric that's why nga kisa bala do wala ka man ga pati nga do may sumpa na nang dira nga dalan that's why nga halong kagit akong pamito ka maglabay dira di wala man may madula akong patihon muna siyempre dapat maghalong gid mo ginang pinakauna da Action Eric kung pwede malang 30 or 40 km per hour lang imo dalagan kung wala ka laman gadali basta makalambot ka lang safe sa imo destinasyon. Correct. Wala gina sang problema kay sa liwat sulit-suliton ta na lang ni nga may nagahulat nga pamilya kag loved one nimo sa inyong pagdai that's why halong kagid. Correct. Oo. Correct, Action Eric. Pero ti ang subong panahon diri naman sa bahin sang downtown area, ara naman yang aton sini nga mga street cleaners bala nga nagapabilin man syempre sang katinlo sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kag ti do notice Action Eric do amat-amat nagawa nga naanag ang tawo sa new normal nga ginatawag. Kahit ang iban hindi na gid magwa mo kung wala face mask kag face shield. Wala labot nga nahadlok sila nga mamultahan sa mga authorities dira nga makadakop sa ila kundi nagapanguna kung top reason gida is nahadlok sila nga tapikan man sang virus kag kung ano dira nga mga balatian kay ti kabudlay daan subong mag-ospital ang iban wala labot nagambal nga wala labot nga wala ko kwarta ipa-ospital paglabot sa ospital base kung ano pa ang findings dira sa akon. That's why nga prevention is better than cure. Amo na ba nila Action Eric? Ti ang hamak mo since March Action Eric no? Nga pakig-away naton sa ginatawag nga COVID-19. Pasalamat kita tanan nga
nakalambot kita sa mga bulan, lapit na lang gid Action Eric ang Disyembre, nga wala kita yan natapikan sang virus kag hilway kita. Pero wala ta man ginapasalamatan ng iba niya na apektuhan sa baylo, ginapangamuyuan ta na sila Action Eric, no? Nga ayo na sila kag mangin matawhay na gid ang syudad sang Bacolod, Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan Action Eric. Ikabalo ko hindi lang man ako, kita tanan na hidlaw na gid sa mga nagawian ta na Action Eric or naanaran ta nga obrahon nga. For example, kung Friday, thank God it's Friday night, karaoke night, lakwatsa night. Pero dapat speaking of Amon Action Eric, mahulat gid sang insakto nga oras kay mabudlay kung maigo sang mga criticism bala kung ano man ka inosente abing imurason, pero may makukuha na video sa inyo sa Art District abing natabo nga amo man tong hambal nila nga may party lang yabi sa mga within close friends lang, pero kay amo to natabo wala nagsunod sang health protocol. That's why nga amo ina ang resulta. Amo na hambal nila ang birthday, ang tanan nga sinadya ara lang nada, hindi nada maghalin. Ihulto ang dapat niya pahalinon ka ang COVID-19. Amo na dapat kay di hulton ta naman madula ni ate pag gusto ka na hindi ka pa magpuli-puli 32 oras or 36 oras party ka lang dira. Kung gusto mo gid basta wala na sang COVID-19 nga ginatawag Action Eric. Kay di do mayo tani kung sulod ni Simo, maglato ni Simo, matapungol mo, makabalos ka. No, hindi gid matabo kay hindi kaya kabalos Action Eric, kundi perdido kagid kung amo ina ang matabo nga malatnan ka. Kay ma-isolate ka, ang pamilya mo, ma-isolate, mapektuhan ang imong trabaho, kay pila ka daw hindi ka katrabaho. Kasi siyempre, ang mental nga epekto sinibla Action Eric sa isa ka tawo. Sige pa minsan nga nalatnan ako niyaman, hindi ko nagkadto, sino ka istorya ko, especially samtang nagahulat sa resulta. Okay, noted sa Action Eden Abo sa Balikanta sa isang observation report, no? Sa isang paghatag sitwasyon sa Metro Bacolod, naman nga tihalog ikita Action Eden? Correct, gid Action Eric. Tido sirang plaka hambal nila kung sulit-sulit lang ni kada gabi, everyday pagid gina-mention naton nga dapat magsuksok gid sang face mask kag face shield, ipabili ng social distancing. Pero ang katingalahan kung kisa bala nga may ara sa gihapon sa mga nagalipat-lipat o kung nagapalipat-lipat. Kaya mga hambal nila Action Eric sa budlay, mas budlay kuno ang tawo nga gapalipat-lipat. Amo ginada. Oo. Di dapat itatak na iya OOTD dala na sa outfit of the day nga ginatawag nga dapat magsuksok gid ikaw sang face mask Action Eric. Actually hambal sang iban nano man yaman nadala na niya sa monthly konsumo taya ang alcohol, ang face mask, kada bulan kung ang typical ni nga face shield Action Eric ang do plastic acetate na bala ang tabon, nagakagasgas ng kisa. Dapat ulo islan mo man, kahit kisa ba magsulod ka sa mall, bisang iban nga na ni saman nga do ka bata pa man ni siya, nga kahina ni siya maglakat. Dali kay buro na yang imo ang face shield, kay puno na sang gas-gas. Di amo na hambal sang iban nga dala na ina sa monthly nga galastuhan sa mga pumuluyo. Kagati kaluluoy lang galing ang iban Action Eric nga ang maaton bala mga ka-aksyon nga ginatawag ng mga remedyo general nga ahaw-ahaw gani makakaon 3 ka beses isa ka adlaw. Mas pilion pa nila nga dapat ibakal na sa pagkaon, but kay nagapangabuhi sila, nagagawa sila adlaw-adlaw, kinanlan man nila magsunod kag maghatag Action Eric sang o kung magpain sang budget dira para sa ilang face mask, para sa ilang face shield. Kaya whether you like it or not, dapat nga magsuksok kagid sang face shield kag face mask. Pero may ara Action Eric sa mga vaccines na nga gina-undergo sa clinical trial nga kabay pa, this is it na. Kahit nakapasar na to ganing Pfizer Action Eric mga COVID-19 vaccine sa phase 3 sang clinical trial
kabay pa amo na ginining sabat kay ti kabalo naman guro may mga advanced information man ang aton sini nga mga sa ang aton nga gobyerno. That's why nga ga-create na sila si Presidente Duterte, nag-appoint na siyang vaccine czar sang Pilipinas. Nagpain na sila budget kag nag-initial plano nga ti 24 million ang initial nga baklon nga vaccine una Action Eric kag palayag nga unahon gid kuno ang mga pigado. Pero ti kang COVID-19 panumdumo naton wala gapili edad anong man ang estado mas kabuhi wala nagapili Action Eric. That's why nga ti dapat tanan dapat equally nga mahatagan man Action Eric no. Pero ti ang ining COVID-19 do or ining toy 2020 nagdala gid Action Eric sang mga changes, mga unusual nga mga balita bala dire sa aton sa pungsod Pilipinas kay tungod sa COVID-19 nabalaan ang mga ahensya nga mga kurakot, may mga ginapang tago sila Action Eric nga mga pondo nga para kung tani sa tawo. Tanti nabalaan mo man miskan diri lang sa aton sa level lang sang aton diri sa syudad nabalaan naton kung sinogid ang tampad magserbisyo abi kag kita man niya mismo nga normal citizens lang mabalaan mo sinong tuod mo nga abyan nga kung ara ka sa kalisod, ara ka sa katigaduhon, buligan ka Action Eric. That's why ang iban ginatanaw nga ang COVID-19 is a blessing in disguise man somehow Action Eric. Kay diri gitanan nga pagtilaw nga na-experiensyahan naton tanan. May ara ka man, wala ka man sang maihatag, pigado ka man, manggaranon ka man, o kung may ikasarang abi, pataon ka man, senior citizen ka man, tanan kita may ara sang trabaho kag iamot Action Eric no para sa kamayuhan sang tanan. That's why nga sulit-sulit man nga hambal sa aton sini nga mga local authorities nga dapat mag-cooperate gid ang tanan kay hindi lang ni mahimo sang ahensya, hindi wala may mahimo ang pagbasol sa ahensya Action Eric no. That's why nga ti dapat bululigay kita tanan. Pares diri bala sa aton nga mga nalabyan sa palibot sa syudad sang Bacolod. Kung amo ginaiya ang batasan sang Pinoy Action Eric no, kung may bululigan bisan hindi pa kilala, mauntat ginaiya kag buligan ang isig katawo pares sa mga sa natabo kagina nga aksidente bala bisan hindi kilala sang iban atong mga pasyente nga makita nila na samaran kag nabudlayan wala sila nagapangduha-duha kundi magbulig. That's why nga tani love lang Action Eric no? Especially pasulod na o kon ari nagigani ang Christmas season. So sa gihapon wala kita lose hope nga mangin COVID-19 free December diri man sa aton Action Eric. So far subong nga ang tiyempo makanay-kanay na ang kalangitan ng Action Eric although wala sang stars medyo magulugal umon ang panahon pero bugnaw ang huyok sang hangin kay amo ining dala sang Desyembre pero kung ano ka kalma diri sa syudad sang Bacolod sang tiyempo Action Eric ang lina actually medyo nag-ulan-ulan nagturotaliski pero dito gali sa iban nga lugar may naga-signal number 3 na may signal number 2 na tungod man sa sining bagyo nga Ulysses Action Eric no. Pero we pray for them man sa ila safety nga sige na lang paulanan na lang kahit hindi man matabog ang bagyo. Pero ang importante wala lang sang may mautas nga kabuhi, wala lang sang may madulaan sang panimalay. Wala lang Action Eric sa mga damages naman bala nga mas makapalugmok or pierde sa aton ekonomiya kay kung kanawon mo ayawa ni bangon Action Eric subong ang Pilipinas sa ekonomiya naton bala. That's why nga nagabululigay dapat ang tanan. So sa aton nga ka-action halong-halong and keep safe gid kita tanan. Para sa detalye karon Action Eric sang duha ka bypass operation nga ginpatigayon man sang duha ka police stations diri man sa syudad sa Bacolod bantayan na lang sa pagbalik report man sang patrol. Observation reports ng patrol Action Eden Aboso. Una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio.
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol! Salamat gid aksyon na dinaboso diriabet sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa Miyerkules tato si balakat balikat na sa aksyon na dinaboso sa kompleto ng detalye sining duha ka mga bypass operation sa duha man ka separado nga lugar tabo diri sa syudad sa Bacolod. Ina sa papanambalik report ni aksyon Eden Aboso. Ang report ni aksyon Eden Aboso kinadulo si Kalaban sa DTX 500 capsule. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Night Patrol! Si Pare Talito kag si Manang Beth Tagalog dira sa barangay Panukoy nagapaurok-urok na no. Si Pare Talito kag si Manang Beth Tagalog dira sa barangay Panukoy. Tamiato lang si Koy Viejo sa iya birthday subong adlaw ang panamyaw halin sa iya papa kag mama July kag Aileen Viejo sang Purok Rosal barangay Takuling syudad sang Bacolod. Kay manong email kay manang ni Lida Lopez and family, happy listening. Ayun nga pagpa-urok. Siling ni Gift Escobedo. Nya action Eric good evening dira man na aksidente ang akong bana sa DYE ambulance gadrive. Amo man nga sitwasyon galing kay wala siya napilasan. God is good all the time. Siling ni Gift Escobedo sang Minuyan. Nada sa lugar sang Kwan, sang Lacson sa Sebastian. Mo ginanda ng kalamatay da mo. Sa kay Madam Marley di mabildo da may gabigid ha. Gapaurok-urokin siya wa. Sang pamati gid. Sa kay Leo Budra, kay Teresa Oliveros, sa kay Jo Hong, sa kay Nelny Realista. Para siya kapaurok-urok gid no. Sa inyo diri nga palatuntunan. Salamat gid. Jimmy Fortaleza may gabi gid. Sa kay Sherry Sidel, Sherry Sisdeli. Elizalde Villanueva Senior may gabi gid. Kay Francisco Muñoz. Napamati ko di sa Kaohsiung, Taiwan, si Francisco Muñoz. Manjo Arneo may gabi da, kamay lang dira nga pag paurok-urok. Sige, check tara mga report na gikan sa atong sining nga mga correspondent. Una ta report live gikan sa may Northern Negros, Sagay, Escalante, Cavite City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon Night Patrol Field Report! Yari sa aksyon go to line number 3 sa report. Jeremy Gabi, please come in.
Yes, action may gabi sa mga aksyon sa mga balita nga ton diri tipon action Eric sa syudad sang Cadikin file na kaina ang kaso Oo. sa ginpatagayan nga bypass operation tinarikdan nga adlaw alas 10 santak na sa Villa Luisa sa barangay Luna syudad sa Cadiz sa din ginakop amo ni si Rodolfo Fuentes Espinosa 39 anyos sa edad bulag sa asawa kag nakuhaan sang anom ka sa isang Shabu. So kay na gin-inquest ini siya so sa ato man sila nga pagpakigangot kay na through text sa kay Police Senior Master Sergeant Romar Bayuna sinigid lamang nga hapon na tigay na mo-file ang kaso mo isang head sang Station Drug Enforcement Unit is DEO sa may siyudad sang Cadiz. So siling ni SPO4 o ni SPO2 kung Senior Police Master Sergeant Romar Bayuna na tigayon nga ma-file ang kaso sa sining persona sa kay Rodolfo Fuentes Espinosa ang kaso nga paglubag sang Republic Act 9165 sa tatlo ka mga probisyon. Ang una in Section 5 ang pagbaligya, Section 11 ang posisyon sa illegal drug, Section 12 posisyon sa illegal drug para parnelya nga kariin na recover mantanan sa iya sini nga posisyon kag control sa gipatagay ng bypass operation. Sa banwa sang Manapla naman bayara man patagayon nga bypass operation kag may mga ginpatagayon pa nga pagdakop sang wanted person of generic sa banwa sa Manapla daligid lang ari ang balita may kantanan sa siling ginpatagayan nga bypass operation las 9 imediate takna kagadigid lamang pinigid patagayon sa relocation site sa barangay Porosima Manapla Negros Occidental ginakop diri sa kababayi gaga isa pagid ka o kung isa kababayi ining ginakop nga gigilala kay Ramilin Guardiario Montaño 39 anyos sa edad kag ini siya may living partner kay temporaryo naga-stab sa may relocation site sa barangay Purisimo Manapla Negros Occidental sa din nagipatagay ng bypass operation. Ang ninibitan nga persona ang lakpan ini nga sa din nagabaligya sang ginapatian druga nga na-recover mismo siya position sa control kag ang element sang Manapla PNP sa pagpamuro mismo ni Police Captain Jeric Bermudez ang COP pag-conduct sining anti-illegal drug campaign sa riyan na-restar ang inibitang nga persona kag nakuhaan sa isa ka small hitsel transparent plastic sachet nga may unod di kinapatian nga Shabu kag ari pagid gali ang nakuha sineo kay man inisya ang iya sini nga living partner nga kari nag-renta sila dira sa isa kabalay nagtalagan pasulod kag nagkuha pa sinirek sa isa ka 12 gauge shotgun kag pagkatapos sini ini ang sunod sa report nga mayo na lang gani kay ate ara na yon ang matikman nga pag cover and pag assess na yon sang arresting officer kag natikain nga ma-control no ang nakuha na yon ang among armas nga ning 12 gauge shotgun nga may 5 pagidya ka mga live ammunition. So kabahin ni sa ila sini nga na recover sa among insidente kag ang ila operation ginwitisan man sa barangay Kagawad nga si Kagawad Brendan Bordon kag barangay Kagawad Rico Parino kag barangay Purisima Manapla. Tao ang inikaron nga persona ang si Ramilin Guardiario ang detinado sa bayan sang
sa Manapla PNP. Daway mabensyon bigya nga kwanaw yang living partner anyway kwanta niya i-clarify tayo ni sa kay police captain Jeric Bermudez no ang ini nga report action ereka sa din pagining ilang gin patigayon nga operation no Drugs ari paglio Drugs na tanan? Drugs no Baka ko damo gid. pero ari paglio alas 9:45 tak na sang gabi kagabi man ini violation na sang Republic Act 1059 wala man siguro ang Armas. Yasin Living Partner gindakop amo si Larry Boy Margario Magbanwa mo pa nga kapilido ang middle name niya 25 niya sige danda amo ni siyang living partner sini ni Ramilin taga Diraman sa recreation site sa Barangay Purisima Manapla sa ilang ipatagay ng bypass operation at ari na ang katagan niya siya ini ang nakuhaan sang improvised shotgun nga may lima ka mga live ammunition. So, ang report nga mga 11,500 ang bilis ang nakuha nga shabu, ang market value sa sinikay Ramilin Guardiario, kag subog man ang shotgun, ang improvised shotgun nga na-recover sa iya sini nga living partner. So, duwa gali sila ang Calabozo Action Ereka. Ate Calabozo silang duwa kay Mante amo nang ilang pangita sa ilang kabuhi mo. ang magbaligya siya bukag magsige kaupot sa armas. So, morning natabo. Siyudad sang sagay kita. Republic Act 9287 ginbayular o legal gambling ini pagi sa pagpatigay sa video karera alas 7:45 tak na sa gabi kagabiman sa Sitio Somel Barangay Mugan Baybay Siyudad sang Sagay ang sospitsado gikilala kay Rosendo Ramos Ipitugo alias Undo 59 anyos sa gidanda isa na ini kabalo kag suno sa report nabato sa informasyon ang kapulisan sa Siyudad San Sagay nga mayara nga video karera pati kagahod sa lugar. Kag ang mga kabataan daw hindi na masaway sa mga ginikanan man kasi nagapadulong sa mga lugar gud mag ampang sining video karera ni. So ang report actually ginresponderan sa kapulisan gin-arestar kag nakuha ang isa ka video karera nga machine horse racing nga na-recover sa position ka control sinisang suspitsado nga si Rosendo Ramos Ipitugo 424 pesos ang na-recover man nga kwarta kasi din ginakapatihan nga inisyate amo ang binta kay manti mga coins sinexonerek nga nakuha sa sini nga video karera machine action ereka. So parte man ang mga balita dari sa aton sini nga area Siyudad Sang Cadiz, Banwa sa mga plakag Siyudad Sang Sagay, ang mga Siyudad Sang Escalante daw medyo tulutawhay ha. Pinaway ka itong kao si Police Major Eldian Dispega, check magita sa iya. Silingko ko na anong mga balita daw siling nga as of now normal situation. So, tigabay pa nga magpanayon lang medyo maulanon di kay Narsunerek sang ulo adlaw pero subong daw wala naman ang kuan lagid ang gomgo o malang ang mondriya nga daw ginapabot basi ko magtupa naman ang ulan gani subong gabi malinong na Siyudad sa Cadiz so ibe pa lang way pa las 9 linong na tungod ka las 9 man kasugod ang mondriya nga ang mondriya nga curfew para sa tanan.
Sa COVID-19, duha ang nagpositive subong. Pero gamay na lang, kay may ara naka-recover man no, mga pila ni 5 ang naka-recover man. So may ara nga pagnubo ang amon diri nga 79 nga kaso. Di ko mabuhinan pa ni siya ang what I mean ang active nga cases. So mabuhinan pa ni siya action erect. Kabay pa man tayo yun man nga mangin magdubo ang amon diri nga mga active cases sa syudad man sang Addis Action Ereka. Kaya talaga si Kap Madali Diaz, kagsuman si Mr. Jonathan Diaz, ito permanente gid ka na porokorok. Amigo talaga si Nonoy Manggubat, kay kada text di sa aton, tapos na report ba? Tiga pamati man siya kuno sa aton, monitor man siya. Kag subong man, pamati tuto diwel kay Lebas Sangkos, pari William Prias na, kag si pari George sa Gamamgena, katamyaw kita na kay Fiscal Honorable Fiscal Benjamin Maido tag ang amon man dire nga parol provision officer nga si Ma'am Linian Maido kay nagapamati gid action ereka. Morning ato madulong nga mga report. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat sa report na Aksyon Roger Gotib. Mga balita gikas Surat sang Cadiz, Manapla, Sagay, Escalante. Sipot-sipot gina Aksyon Roger Gotib. Ang balita ng Aksyon Roger Gotib giradurong sa inyo sa Karawa sa Life Extension Clinic. Gusto nyo libre ka barikal. Sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May gabi sa kay Josie Joe, Carlos Macariola, sa kay Joby Co, sa kay B. Burley, Jose Balbino, Vicente Martinez III, kay Gingging Lopez Magbanwa sang Talisay City, sa kay Jomar Ayagan sang Zone 4A 14A Talisay City. Happy birthday kay Kagawad Daton Capilio sang Barangay Tabunan. Bilas siya ni Bro Lito Baba. Ay, gali ka.
Alina kay Manong Imi kay Manang ni Lida Lopez. Sa kay Elizabeth Malaka Gamala, happy listening lang. Ako Maldita, ara man sawa. Meya may gabi sa kay Shing Baron kag Bibing Lisa Hinlo, sa kay Jolina Magturo, Danilo Malunes, sa kay Josel Manaay, Maria Cecilia Pabon Jimenez. Sa Kuwait, ara si Cory Bidaha, si Jer Oman, Jane De Los Reyes, sa kay Cory Bidaha, sa kay Nicole John Odani, ara sa kay Morina, kag Norman Alvarado and family dira sa Barangay Panokoy, ara gid sila nagapaurok-urok pamati. Lubong ibuwas ang sang father ni Inday Rafi, siling ni Inday Rona Rihida Trava, no? Sa kay Cherry Nonoy Duario and Kids, palipay kasi niya ara nadala ng Negros Occidental sa SAP sa Action Radio, no? Sige. Alis sa report ni Action Roger Goteb, harap pa si Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Percival, may gabi, apis kami. Mayong gabi aksyon na Eric nagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang aton area of responsibility diri sa aton nga ginamamtangan, La Carlota, La Castellana, Moises Padilla. So far moro matawhay ang area. Ilabi na gid sang nagsaulog sang Todos Los Santos o Kuntig Kalalag. So naglibot-libot kita sa pila ka mga sementeryo sa aton nga area of responsibility. Sirado gid ang kada gate sang among sementeryo. Kag wala man sang mga nagkaladto nga mga pumuluyo o kung mga tao sa among sementeryo agud to sa pagsindi sang kandila sa adlaw sang tigkalalag sa ilang mga himata. So nagsunod gid sa protocol sang ginapasar sang aton probinsya sa pag-closure sang among sementeryo. So malinong kag matawhay ang pagbantay sang aton nga kapulisan sa aton nga area of responsibility dire La Carlota kag La Castellana kag Moises Padilla. So muro matawhay kag natigayon kag malinong ang paghiwat sang Todos Los Santos o Kuntig Kalalag. Liban lang ini dire sa area iya sang Moises Padilla Action Eric. So nagapangatubang karon ang duwa nga nadakpan kahapon sang Bulangan, ang duwa ka persona nga nadakpan nga naaktuhan nga nagaampang iya o kung pamulang ang isa ka 20 anyos nga lalaki nga ginahingalanan dire sa kay La Region Timbad Baldonado, 20 anyos, kag pumuluyo sang sitio Pukatod, Barangay Udyong, Moises Padilla. Kag ini si Samiliano Bantulino, 65 anyos, no? Si Jose Samiliano Bantulino, pumuluyo sang sitio Peria, Barangay Udyong, Moises Padilla. So ini sila naaktuhan nga nagahampang sang illegal nga bulang sa among area dira sa Barangay Udyong. So gindakop sila ini sang aton kapulisan kag ara karon sa custodial facilities sang Moises Padilla kag ginaka file ang kaso batok sa ila sa pag-violar sang PD 1602 Action Eric. So amo malang ni ang aton nga nakuha nga balita kag naglibot kay kita kay nasang temprano pa sa aton area of responsibility kag ginlantaw ang pila ka mga blatterbook diri sa aton nga mga kapulisan. So far moro matawhay ang blatterbook kag malinong kag wala man sang mga dalagko nga mga insidente kag aksidente nga nagluntad sa sulod sang 24 oras Action Eric. So na tigayon kag nalinong ang area nga hiwat sining pitsa 2 kag 2
sining Nobyembre nga bulan aksyon, Eric. So far amo ni ang aton nga mga nakuha nga information kag balita gikan diri sa aton namtangan. Ang inyo ka aksyon, Aksyon Percival Villamor, naga-report sa una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol! Salamat gid Aksyon Percival Villamor. Sa imo sa report may gabi dira kay Toto Samuel Castillo Armita sa Banwasang Valladolid dara pa sa kapulaw-pulaw pa wa. Arewa ang mayong balita sa ERB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Province-wide na ini ha. Hindi nila Bacolod kundi bilog ng Negros Occidental. Yari na nga ayuda nga ginahulat sa mga tagpalamati naton sa Aksyon Radio Bacolod sa bilog ng Negros Occidental. Aksyon Radio Bacolod adlaw-adlaw magapanagtag sang SAP sa tanan nga maukod nga tagpalamati sa diin kaman nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Ini ang SAP sa ERB province-wide. Ari, sino makaintra tara nga pamuluyo sa probinsya sang Negros Occidental ilabi na gid ang mga maukod nga tagpalamati sa Aksyon Radio Bacolod pagi sa Transistor Radio. Kag mga pumuluyo sila sa Bacolod nga wala pa makapadala sang ila nga entry. Paano makaintra? Simple lang, sumugod sa November 14 Sabado inang adlaw magabaton ang Aksyon Radio Bacolod sang mga entries pagi sa text. Ano ang numero nga dapat nyo i-text? Ipadala nyo nga numero nga i-text. Oh, lista ha para hindi ka malipat. 0963-21-98066. Iwaton ko ha. Text ka mo sa numero 0963-21-98066. Dala nyo manibutang ang ngalan nyo, edad, address, kag ang inyo contact number. Kompleto ho na detalye nga ginapangayo agod ma-validate ang inyo nga mga entry. Adlaw-adlaw nga magpamati sa programa sang Aksyon Radio Bacolod. Paano may baluay nga nagdaog ka? Sa kada adlaw mag-raffle ang mga tagdaog on air sa ang Aksyon Radio Bacolod. On air na basi malipat ka mo. Ang raffle on air na. Magkatawag Aksyon Radio Bacolod sa numero nga imo ginbutang sa pagpadala sang entry kag siguruduhon nga nagapamati sa programa sang Aksyon Radio Bacolod. Kung hindi makasabat sa sulod sang duha ka tawag, magabunot liwat ang Aksyon Radio Bacolod sang panibag-o nga winner. Ano makuha ang premyo? Don't worry, ipadala ang 500 pesos ni mga daog cash pagi sa mga remittances center. Remittance Center. Sarang maklaim ang premyo, isa ka adlaw matapos malawagan kag na-confirmar ang entry. Antes magdaog sa Remittance Center, kung antes magpadulong sa Remittance Center, ulaton nga magpadala sang kinahanglanon nga informasyon sa pagkuha sang premyo ang admin staff sang Aksyon Radio Bacolod. Saan magasugod ang raffle? Magasugod sa pagpanagtag sa ayuda ng Aksyon Radio Bacolod province-wide starting November 16, Lunes ina nga adlaw. Importante reminders, ang mga entries nga taga syudad sang Bacolod wala pa mabunutan ang magapabilin nga kwalipikado sa pagpakigbahin sa sininga promo kag sarang sa gihapon makadaog sang premyo. Kadua, lingbon ang tanan nga mga entries ikas sa Bacolod kag Negros Occidental. Kung sino nila magabutan, buinas. May 500 automatic. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Si Manang Ima Bilaong nag-ayo gito. May nga bidala kay Jerry Azero Jr.
Siling ni Manang Ima Bilaong niya. Action Eric, please liwat sang number. Thanks. Manang Emma Bilaong. Lapis, ballpen, papel. Ari ang numero nga i-text nyo 0963-2198-066. Okay? 0963-2198-066. Okay naman ang Ima. Nakutang ha. Ikaw naman ang may utang. Swerte si Manang Ima. Gakalit. Nagabidara kay Jod Galis makawiwili ha. Gagapaurok-urok ito. Nagabidara kay Toto Sandro Baroy ha. Toto Sandro Baroy may gabigid. Gagapaurok-urok siya ha. Sa kay Emmy Esmeralda Dulido. Iboni Butser sang Germany. May gabigid. Ami Elsa Berry. Bradjidila kag Toto Buknoy. Gagapaurok-urok siya ho. Sa Musop Negros Group kag pamilya Basco kag Malalis pamilya kamo ni Francisco Muñoz. Ayos. Balik kita when we come back, balik ka report ni Action Eddie Raboso. Pagkatapos na sa ito importante nga mga pahibalo. Ang hindi nga bahin. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na italak na.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Puraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tabalakan mga bidera sa kay Joanne, may intra sa kuno sa kuanwa sa aton nga promo. Sige pwede ka intra inte Joanne. Balik si aksyon na idinaboso sa duha ka mga bypass sa operation. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon na din na please come back. Action Eric naglambot sa mas sobra 12,000 ka pesos nga balor sa ginasuspetsohan Cebu o nako naman sa isa ka persona sa bypass operation nga ginpatigan sa Police Station number 1 sa Barangay Nueva, Ciudad San Bacolod, sinigid lamang nga gabi. Ano dagpan ang ginkilala kay Errol Olorga alias Diamond kag residente sa nasambit nga man nga lugati. Suro kay Police Station number 1 Commander Major Jovel Sidel. Madamo sila sang report nga nabaton angot sa baklanay sang Shabu sa balay ni Olorga kag duha ka beses ang nabaklan sang police pusher buyer si Olorga rason nga ginpatigan ang operasyon sini nga gabi. Suro kay Sidel nadagpan na sadto si Olorga sa amuman nga kaso kag nakagwa sa prisuhan tuig 2019 apag na monitor nga liwat nagabaligya sang illegal nga droga. Naglambot naman sa masobra 117,000 ka pesos nga balor sa ginasuspetsohan Cebu ang nakuha sa amay kag duha sini ka mga kabataan sa bypass operation nga ginpatigan sa Police Station number 7 sa Purok Gaisano, Barangay Alihis, Ciudad San Bacolod, siniman nga gabi. Ang ginkilala ang subject sa operasyon nga si Jason Peruelo, 29 anyos, samtang nakuhaan man sang ginaligar illegal nga drogang utod sini nga si John Lay Peruelo, 32 anyos, kag amay nga si Norberto Peruelo. Suro kay Station 7 Commander Lieutenant Conrado Espino, makabig nga street level individual si Jason, kag madamo sang sila sa manabaton nga report nga may nagapadulong sa ilabalay kag nagapakal sang illegal nga droga. Dugang pa, wala sang record kag anay kasong mag-amay nga Peruelo nga priso karon sa custodial facilities ang Police Station number 7. Balita halin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio. Good night, ka. Action Night Patrol
Salamat kinaksyon natin na boss sa Theria Bet ang kabugusan ka pablakan sa Action Night Patrol Program sa Miyerkules edisyon. Mga takop ini temporaryo balik ini sa Webes. Buwas, same time, same station. Ato sa lima patrol unit reporters in action nga nagpangalagan karo kami sa kay action Roger Guti, sa kay action Percival Binamor, action ni Naboso, action Papang Nixon Tao mga piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. New Center action an Defensor. Ato sa technical partner diri sa Studio A, Master Controls Technical Side, si Broadcast Engineer Oliver Passon, backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Dabalico, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa mga Station Manager Action Una Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong lagad ng Kormana Action Night Patrol Program Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagkasiling adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang binukakwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon